Magulang patay matapos ginpulihan lampos sang hardwood sa yaduha ka manghod. Kapin 30 ka mapamatanon aktuhan nagabayle-bayle sa Art District. Balita nasyonal, madamo nga manufacturers nagsugot surprise free sa mga Noche Buena items. Batanes, ginatunan pa ang plano nga pagbukas sang turista. Balita international, Joe Biden nagdaog bilang presidente sa Estados Unidos batok kay Donald Trump. Sa sports balita, Canelo Alvarez nagbiya na sa Golden Boy promotion. Mayong aga Bacolod, may nga Negros Occidental, kag bugos nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Sunday edition. Karon nga adlaw Domingo, Nobyembre 8, 2020. Ini naman si Aksyon Dorel Cabatu. Detalye sa balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ang Joy 1050 pa. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahin na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon Balita Sunday Edition. Last 6 Action Radio Philippines Standard Time, pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition, detalye sa balita lokal. Patay ang isa ka lalaki nga nagkastigo sa live-in partner nga nagabusong sang duha ka bulan matapos ginpulihan lampos sang hardwood sang duha ka manghod sa Purok Gawad Kalinga, Barangay Kabug, Syudad sang Bacolod kagabi Sabado. Sa datos nga nakuha sa Action Radio Bacolod, ginkilalang napatay nga si Larry Bandico, legal ang edad kag hubog sa natabo ang insidente. Ginpahayag ni Maria Luz Ogates, live-in partner sang napatay, ginkastigo siya sang iya bana nga nakainom. Aligasyon ni Ogates, nagsinggit si Larry kung sino ang maapin sa iya kag didto nagresponder ang duha ka utod sini nga Sanday Junmar kag Victor nga mo gidatudlo nagpulis sa ilang magulang. Ginpahayag ni Agustina Bandico, ang iloy sang napatay madugay na niya ginaugtas kay Larry kag sadto iyan aktuhan nga nagausar ini sang illegal nga droga. Na-recover sa crime scene ang duha ka mga hardwood nga gingamit sa krimen. Ang pamilya ang wala na sang interes pa nga magpasaka sang kaso batok sa duha ka manghod kag ila na nabaton ang kamatayon ni Larry. Kapin 30 tubtub 40 ka mapamatanon ang naktuhan nga naga-baile-baile sa Art District sa Barangay Mandalagan, Syudad sang Bacolod, Biyernes sang gabi, Nobyembre 6. Ini ang ginkumpirma ni Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang spokesman sa Bacolod City Police Office matapos na ginpalambot sa iya ang insidente ni Captain Richard Pajarito, ang hepe sang Police Station 3. Sa interview sa action of firing line, ginpahayag ni Pico base sa palayag ni Pajarito, mayara sang concerned citizen nga nagreklamo angot sa aktibidad nga ginadilian sa idalom sang General Community Quarantine. Sulo kay Pico, wala pa niya nakita ang aktual nga video sa insidente pero naaktuhan sa kapulisan ang baile-baile nga kalabanan dire mga pamatanon. Ang Police Station 3 ang nagpahamtang na sang pulis sa area kag gin-refer sa BCPO ang insidente sa Bacolod City Legal Office angot sa posible violasyon nga nakomiter. Ginalantaw ni Pico ang ining insidente ang posible mangin ground para makanselar ang business permit sa establishmento. Nagpanugyan si Pico sa publiko nga yara sa gihapon ang pamawag sa COVID-19 kag dapat magsunod sa mga protocol nga ginapatuman sang syudad. Sa Dabaloan, pwede ang pagbakal sang ilimnon sa Bacolod sa idalom sang GCQ status umpisa alas 12 sang udto tubtub alas 6 sang gabi pero dapat mag-inom lamang sa mga pribado nga lugar. Gintagaan naton warning ang tag-iya at the same time kay musti abi sa ila to action bayan mga kabataan nga under sa aton yang general community quarantine status naton hindi gidya gyapon pwede ang mga nahinabitan nga mga aktibidades. Kabahin sa ang pahayag ni BCPO spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico. Ginpahayag naman ni Vice Mayor Elcid Familyaran nga naglambot na sa DILG Regional Office ang viral video angot sa baile-baile sa mapamatanon sa Art District, Barangay Mandalagan, Syudad sang Bacolod, Biyernes sang gabi. Sa interview sa action firing line, ginpahayag ni Familyaran ng chair sa Bacolod IITF. Ginaimbestigahan na sa karon sang Bacolod City Police Office ang insidente. Ginalantaw ni Familyaran nga nagkuha sa video ang mga competitors sa natungdan nga negosyo pero responsable kang nagasunod sa mga guidelines. Naobserbahan man
naman ni pamilyaran nga may mga massage spa nga nagatanyag sa full body massage ang nagaoperar apisar nga ginadilian ini. Sunod sa Vice Alcalde, madamo pa sa nagalapas sa Bacolod kang isang basketball sa barangay kang nagapanahor nga wala nagatuman sang social distancing. Liwat nga nanawagan si pamilyaran sa kooperasyon sang tanan bago na problema sa COVID-19, hindi lamang problema sa mga opisyal kundi problema sang tanan. Nagpungko naman bilang bago nga tagpamuno sa PCG Negros Occidental si Commander Ludovico Librilla Jr. matapos ginbuslan sini tinalikdan ni adlaw si Commander Jensen Benjamin na nagpangalagad bilang Provincial Commander sa Coast Guard Station Negros Oriental. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod kay Benjamin, ginpasalamatan sini ang mga pumuluyo sa syudad sa Bacolod kag probinsya, labi na ang iya makopdanan sa suportang ginpakita sa ila liderato. Nagalao man si Benjamin nga sa bago sini nga posisyon iya mahimo sang maayo ang mga responsibilidad kaangay sang ginhimo sini sa iya o kon kaangay sang ginhimo sini sang siya pang tagpamuno sang PCG Negros Occidental sa panahon sang pandemya. Kag sa katapusan nga balita lokal, nadakpan sa otoridadeng sa Kaanag NPA nga wanted sa kaso murder kag frustrated murder sa syudad sang Bago Biyernes nga adlaw. Sa isa ka statement ginkilala sang PNP Anti-Kidnapping Group Visayas Field Unit ang suspect nga si Norris Solinap, isa ka ng miyembro sang NPA Guerrilla Platoon sa idalom sang Roslyn Jean Pelia Command sa Northern Negros kay ikatatlo nga wanted person sa syudad sang Victorias. Pagi sa warrant of arrest si Solinap ang gindakop sa Barangay Maaw, syudad sang Bago. Si Solinap ang sadto nagsungka kag nag-avail sang balik-loob program sang gobyerno. Sunod sa otoridad ang suspect ang ginalegar involvado sa asud-asud nga robbery hold-up, gun for hire, kag robbery extortion activity sa Maaw, Victoria City, Silay, Banwas ang Ibi Magalona, kag sa iban pang lugar. Nakuha naman sa suspect ang isa ka kalibre 45 nga armas lothang, mga bala kag duha ka live fragmentation grenade. Las 6:19 Aksyon Radio Philippine Standard Time, Balita National, madamo nga manufacturers nagsugot sa price freeze sa mga Noche Buena items. Batanes, ginatunan pa ang plano nga pagbukas sang turismo. Detalye sa Balita National pagkatapos gid lamang sini. Alright, good morning mga ka-aksyon. Happy Sunday! Hello, gid sa nagaupod sa akong subong nga aga, mga ka-aksyon ta. Temprano pa nagbugtaw para pamati sa balita. And of course, ang iban magpreparar sa ilang nga pala mahawon o kung ano man drang activity nga pagahimoon nila subong nga adlaw. Good morning lang kay dali lang. Kay Renan Payungayong. Good morning. Sir Alex Fuentes, mayong aga. Smart Salcedo. Dito. Good morning, Aksyon Radio. Bacolod, Dorel. Good morning, ma'am. Kay Jertel Humayaw. Good morning, Aksyon Dorel. Good morning, man, sir. Cory Vidaha. Ma'am Cory, dress to my Kuwait. How are you? Kay RR Muntua Rihinyo. Good morning, Aksyon Dorel. Live watching from Alangilan. Pa-shout out Rihinyo family sa Binalbagan. Belio Ryan, good morning, Aksyon Dorel. Martin Aliling, magandang araw po, watching from Imus, Cavite. Josette Magua de los Reyes, good morning, Aksyon Dorel. Kag sa tanan nga nagapamati sa Aksyon Radio, labi na gid sa taga Antipolo, Purok Palma, God bless sa tanan. Thank you kay June Muñez. Happy Sunday, Aksyon Radio. Ma'am Vanessa Mayo, good morning, ma'am. And hello to Aksyon Radio Energy Fans Club. Kay Jonah Guion, good morning. Miss Heaven Heaven, mayong aga man. And by the way, sa tanan nga nag-celebrate sa ilang birthday bala subong nga adlaw. Happy birthday gid mga ka-aksyon ha. Sa kay Tita Madeline Gabayoyo ng 5. Happy birthday, Tita Mads. Belated na siya actually kay sang November 6. So, belated happy birthday, Tita Madeline.
Sige. Kay Ma'am Jonah Gion, pag-greet lang kay Miles Sarno Scott. Happy birthday, God bless. Okay, birthday niya man subong. So, happy birthday kay Miles Sarno Scott. Okay, God bless us all. Sige, thank you gid mga ka-aksyon. And of course, mga ka-aksyon, November 8 subong nga adlaw, no? So, 47 days na lang gid before ang Christmas. And 54 days before ang year 2021, mga ka-aksyon. So, padayon kita gyapon sa sa pagsunod sa health protocol para at least by December medyo kaginhawa na gid kita, no, batok sining COVID-19. Kay RR Montua Rihinyo, Aksyon Dorel, pa-regards ko karon kay Tita Wilma, tani makakita ay kami one of these days. Idol ko ginasyahalin sang gamay ko. Hello, Tita We. Yes, tomorrow kay si Tita Wilma wala subong kay Sunday. So day off ni Tita Wilma. Tomorrow hambalon ko siya. Si from RR Montua Rihinyo. Si Janelle Halyorina, good morning. Hey, Veronica Balyados Ichauz, good morning man ma'am. May landa nga pagpamate. Okay? So, kadasig lang sang kadasig sang inadlaw. Doon sa na to sa kaong-kaong patasuman. Sang November 1, doon sa wala to subong. Dugay makaula tala siya buena. November 8 namang so kadasig gidya sang panahon. Sorry. Kaya Dina Amante, good morning dara sa imo. Kay nagbalik ko. Wala. Kay Reggie Rose pero Mingan Oreta, good morning ma'am. Sige, may lang nga pagpamati sa inyo. Mga ka-aksyon. Sir Michael John P. Season, good morning man sir. Sige mga ka-aksyon standby ka mo for Balita National. Edition. Last size 24 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye sa Balita National. Ginpahayag sa ni DTI Secretary Ramon Lopez nga pila ka mga manufacturers ang nagsugot nga hindi magpasaka sa presyo sa Noche Buena products karon nga may COVID-19 pandemic. Sula kay Lopez, nag-negosyar sila sa mga kompanya antes sila magpasaka sa presyo. Kay nagpasalamat bungod ginpamatian ang ahensya. Ginehemplo ni Lopez ang Century Foods, CDO kag Virginia Foods nga hindi magpasaka sa presyo sa ham. Samtang Ladies Choice kag UFC ang magapabilin sa gihapon ng ila presyo sa karon. Pero sula kay Lopez, may pila ka mga kompanya nga nagapangabay sa increase sa DTI sa 1.2%. Sula kay Lopez, ini nga mga kompanya ang dapat maka-justify sa retail price adjustments. Ginatunan pa sang lokal nga panguluhan sang Batanes ang pagbukas ng ilang nga lugar para sa mga turista. Sa press briefing, ginpahayag ni Batanes Governor Marilu Cayco, nagsugot ang local pandemic task force nga buksan ang probinsya sa mga turista pero dapat mag-comply sa minimum health standard lakip na ang 14-day quarantine. Dugang pa ni Cayco, iga-assess pa sa opisyal ang sitwasyon sa mga turista nga mag-aabot gikan sa Metro Manila nga epicenter sang virus kay iban pang syudad. Ang Batanes ang naka-record lamang sa duha ka mga kaso sang nag-umpisang pandemic nagligad nga Marso. Sunod sa gobernador, ang duha ka mga pasyente ang naka-recover na kag COVID-19 free na ang Batanes. Sa nabaluan ang Boracay, Baguio kag Bohol ang pila ka mga lugar nga nagbukas ang ila lugar para sa mga turista pero dapat mag-comply sa mga requirements.
Kapi naman sa 4.9 milyones pesos nga balor sa kalitan sa agrikultura ang na-report sa Batanes bangod sa Tropical Storm Shoni. Sa press briefing, ginpahayag ni Batanes Governor Marilo Caico, wala naman sang record nga kalitan sa mga balay, dalanon kay iban pang infrastruktura. Hindi bago nakapreparar ang mga residente kay iban pang voluntaryo nga nag-evacuate. Ang Batanes ang nagpanagtagman sang relief goods antes nag-igo ang bagyo. Nagapabilin nga mayara sang power supply kag communication lines sa lugar kag ginatugutan na ang mga salakyan upon sa kain pandagat nga liwat nga makabiyahe. Ginalantaw sang pag-asa ang bagyo Shoni ang mga isa na lamang ka low pressure area subong nga adlaw Domingo. Kag sa katapusan nga balita national sa natalana nga deliberasyon sa Senado para sa 4.5 bilyones pesos nga 2021 national budget. Ginpahayag ni Senator Sherwin Gatchalian nga iduso niyang pagbalik kag sang mga pondo para sa mga manunudlo. Suro kay Gatchalian dako man ang ginsakripisyo sa mga manunudlo sa pagplastar sang blended learning system. Apisar nga nibaluan niyang limitado nga kasarang sang gobyerno sa karon, dapat hindi sa gihapon dulaon kundi pabilin ang pondo para sa benepisyo medikal sang mga manunudlo. Suro sa senador karong nga tuig nagpain sang 400 milyones pesos para sa medical benefits sa mga manunudlo apang ginkakas ini sa 2021 National Expenditure Program sang gobyerno. Samtang nagtaas naman sa 9.5% ang pondo sang DepEd para sa masunod nga tuig. Last 6:28 sa Aksyon Radio, Philippines Standard Time. Detalye sa Balita International kag Sports pagkatapos gid lamang sini. Okay, good morning liwat mga ka-aksyon. Sa gihapon sa nagaupod sa aton subong Monday morning. Sunday morning, sorry. Sunday morning mga ka-aksyon. Do piyo pa ako magambal Monday morning. Babuas pag di ang Monday. Kay, di na ko to. Wait. Kay Edsel Kasiple A. Osorio. Good morning, Aksyon Dorel. Kairos Flaky. Good morning. Leonida Hugos Ganaba. Good morning, Action Radio. Happy Sunday. Watching kami di sa Camellia Homes. Sige, thank you. Happy watching lang da. Jo Marie Hamile. Good morning sa imo. And of course, kay Sir Michael Tambasen. Good morning, Sir Mike. And sa iya, Baby Tino. Good morning, Baby Tino. Kay sa iya wife nga si Abby. So kung ma-order ka mo cake, manamit nga cake, aragid sa Tino sa available. Agad check nyo lang ila Facebook page. Namit nga cake. Garantisado. Rekomendado. Yes. Good morning, good sir. Para sa mga sa maayo, para sa mga selebrasyon, 'di ba? Like birthdays, kung ano man dang inyo nga tawag ni celebration, pwede gid any celebration, breakup celebration, charot. You celebrate ang breakup, wala para sa mga nakamove pala. JM, you celebrate ang breakup? Wala. Okay, sige. Mayo kay klaro. Tiyagi celebrate ni Donalyn Bartolomeo. Kaya Sir RR Montuarihin nyo, Aksyon Dorel, Masco, man imo kurso, kadami, bisi mo mag-deliver. Yes, sir. So you know, ka na-graduate, Bachelor of Science and Mass Communication. Kay Barbara Seran, good morning, Aksyon Dorel, watching live from Victoria City. Thank you, ma'am. Kaya, MJF Lily King, good morning. And kay Sir Michael June P. Season, good morning, Aksyon Dorel. Have a blessed Sunday to all. Aksyon Radio Energy Fans Club. Thank you. Monitor from Chitu, Elise Paranaque. Keep safe man, sir. Yes, kag sa tanan nga members ang Energy Fans Club nga mga solid ka action na sila basi nagapamangkot kung mabala kung ano na ang Energy Fans Club. So mga solid ka action na nga naghimo sila sa ilang sa ilang group na si Dennis ang presidente. Sige, standby mga ka-action for Balita International kag Sports. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa Aksyon!
Last 6:31 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye sa Balita International. Nagdaog bilang bagong presidente sa Estados Unidos sa Democratic leader nga si Joe Biden bato kay US President Donald Trump. Base sa projections ng CNN, NBC News, CBS News, kag Associated Press o Press, madinalago niya nakuha ni Biden ang boto sa pila ka mga key battleground states sa riin na daogan ni Trump sa tung 2016 US election. Kung base ang result counts ng AP as of 5 a.m. oras sa Pilipinas, nakatipon sang 290 ka electoral votes si Biden, samtang 214 naman si Trump. Naibaluan niya kinahanglan nga makatipon sang 210 ka electoral votes ang isa ka nagapadalagan sa pagka-presidente para maging leader sa Estados Unidos. Nakuha sang kabilugan o kung nakakuha sang kabilugan nga 74,909,678 ka boto si Biden, samtang 70,612,529 naman si Trump. Kadungan sang kadalagan ni Biden, ginapaabot naman ang pagdaog bilang vice presidente ni Kamala Harris nga siya man ang pinakauna nga babae nga black vice president. Antes maging presidente, 8 ka tuig nga nagserbe bilang vice presidente si Biden sa idalom sa administrasyon ni US President Barack Obama. Kag sa ito naman nga sports balita, nagbiya na si Canelo Alvarez sa Golden Boy Promotions ni Oscar De La Hoya. Sunod sa iya manager nga si Eddie Reynoso, isa na ka free agent sa karon si Canelo bangod sa pagbiya sa boxing promotion sa Mexican legendary boxer. Madumduman sa Oktubre 2018, nagpirma si Alvarez sa $365 milyones nga kontrata sa Golden Boy Promotions para sa 11 kahampang. Apang umpisa sadto, 3 lamang iyan ang ginhampang. Nagpasaka man ini sang $280 milyones nga lawsuit bangod sa ginalegar. Ginapunggan siya ni De La Hoya kag DAZN nga makabalik sa boxing ring kag ipadaan ang iya boxing career. Dugang passing manager sini nga ginaplansya na nila sa karon ang masunod nga away ni Alvarez. Last 6:34 Aksyon Radio Philippine Standard Time kag inyo nabatian ang bugos sa detalye sa Aksyon Balita Sunday Edition karon nga adlaw Domingo, Nobyembre 8, 2020. Salamat gid sa aton mga ka-aksyon nga nag-upod sa aton subong nga aga. Sensya gid sa mga naghingagaw pag-greet, hindi ko na mabasa gid pero good morning lang kay Ma'am Cory Vidaha, Alex Monteza, F. Smart Salcedo. Happy Sunday mga ka-aksyon. Ini naman si Aksyon Dorel Cabatu. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon